Mr. Rudy Catedral, ang presidente sa Bacod Bacolod, ang Bacolod Alliance for Commuters, Operators, and Drivers Incorporated. Sir Catedral, bayong gabi. Ayos sa Action Marlon, good evening. Nagsalaran niyo kapalamati sa Action Radio Bacolod. Good evening. Salamat gid sir ha. This Monday, isa naman ka transport strike, nationwide naman Amang una mo ning grupong Piston kag siguro araman ang Manibela nga isa man ang inyo grupong Bacod nga affiliated sa ning grupong Manibela. I-check ko na Sir Catedral kung ang taran gid nga members ang Bacod Bacolod maupod sa untat biyahe sa sading Lunes. Ayos sa Action Marlon, sa Lunes nga adlaw sa panawagan sa atong grupo dito nga Piston kag Manibela. Ang Bacod Bacolod magaupod gid diyan sa nationwide transport strike na panawagan nila. Kasi balaan taman ang ilang panawagan para gid sa aton mga tricycle jeepney sa siyudad sa Bacolod sa bilog na Pilipinas. Nga hindi kami ma-consolidate this coming December or January 1. Kasi sa nabalaan ta, ang hindi kami na-renew sa amon nga mga restro, but dapat ma-consolidate kami. So amoy na ang aton nga ginapamatukan, kagamugin na ang agenda sa aton nga Piston kag Manibela kung nga nag-transport strike kita. Okay. Ang inyo lang gid nga grupo nga Bacod Bacolod sa maupod, wala kay sa information sa iban nga transport group kung maupod man sila o hindi? Ati ang Bacod Bacolod upod sa aton nga grupo nga undok diri sa Negros. Pag ang iban man nga mga progresibo nga grupo nga naga-alyansa sa aton. Pero sa transport group amo lang ni ang Bacod Bacolod kag ang aton nga undok ang nag-opdanay. Kasi ang Tibakda kag Stone nag-upod na niya sa programa nga modernization sa aton nga gobyerno, especially ginupiran sila ni Mayor Albi Benitez nga kuha sang electric jeepney. That's why amoy nang rason kung nga hindi sila mag-upod. Only Bacod Bacolod kag undok ang mag-upod sa nga programa nga nationwide transport strike. Okay. Ang isa sa nakitaan ko dari Sir Catedral kay kung sang una yang transport strike, wala pa to ang ginatawag naton subong modernized jeeps, pero subong yati ara nagadamo na lang. Wala man sila makaagi paupod sa strike nga ginatawag. Ang paglanto ko sir nga daw ay gid man ni sang signifikante nga epekto sa riding public. Ano balanto mo? Yes, kung ilatawon ta ang makuha namon nga porsyento, mga almost 50% na lang. Kasi may ara kita sa mga almost 500 ka modernized jeepney na nag-biyahe diri sa siyudad sa Bacolod. Plus pa ina sa mga ibang nga mga federation like sang Stone kag Tibakda. Nga nag-upod sa programa nga modernization. Wala nila sila yung nag-stand sa mga traditional jeepney nga hindi madula. Hindi nag-upod sa programa modernization program sa aton nga gobyerno, especially sa programa ni Mayor Albi Benitez nga magkuha sang electric jeepney. Kung isipon ta, sir, nabilin nga adlaw, lapit na lang mag-abot ang December 31 nga mo nag-resiling deadline sa ginatawag nga franchise consolidation. Ano nang update sa ni Sir Man? Ano ang paglantaw mo? May tsansa pa yan nga hatagan ni isang consideration? Yes, kadako isang tsansa nga matagaan kami isang consideration. Kasi ang ulihin nga datos, ara lang sa 9,000 ang modernized jeepney sa bilog ng Pilipinas. Okay. And then, may 129,000 plus sa mga consolidated. Pero wala sang unit. Kami sa mga traditional jeepneys na wala nagsunod sa modernization program, iyara kami sa 66,970 sa bilog ng Pilipinas.
dira ga pakita nga ang programa nga modernization wala gali sang epekto pag hindi nagasuccessful. Galing ginapilit lang sa aton nga gobyerno pagi sa local government pagid sang mga nagasari-sari nga mga local government nga nagaupod kag ginadipintahan gid or ginapilit gid nga i-implementar ang modernization program. Ang piston pagi sila sa ding presidente nagsiling ang ila sa ding estimate nga magupod sa sading strike nationwide is 100,000 more or less. Dari sa Bacolod, sir, sa inyo lang abi, may ara ka pagbulubanta kung mga pila ka mga operators kag drivers ang upod sa untat biyahe? Yes, kung sa aton diri yara kita sa mga almost 1,000. Okay. Ka mga drivers, pero kung sa operators, kung sa actual sa mga salakyan, ara kita sa mga 500 siguro. Okay. More or less. Sige. Sa mga riding public, sir, anong mensahe nga gusto ipalabot sang Bacod-Bacolod sa sining panibagaw na naman nga transport strike sa Lunes? Go ahead, sir. At isa aton nga mga riding public, kami nagapilagid na dapat i-considerar nyo man ang amon nga panawagan nga mag-untat biyahe kami kag maka-dutay man nga huol sa inyo nga mga commuters, but ang amon nga ginaaway legit kag kung hindi namon pag-away yung tubong lifetime kita magasuffer sang aton nga kabudlayan sang transport, no? Kaga nabalaan naman kung ang modernize na magmuli siyado na kamahal sang aton nga plitihan. Kag lifetime magsuffer ang aton nga mga commuters sa bilog nga Negros. Sabay pa nga pasensyaw yun lang kami intindiyon nyo man ang kausa ng mga transport sector kung hindi namon maaway, kung hindi namon padaog this coming December, lifetime kami magasuffer ang pamilya sang driver, operators, kagkamuman nga mga commuters. Kabay pa magsidyanay kita ka magsuportaranay kita sang aton nga kausa. Ang isa kadlaw, dua kadlaw, or tatlo kadlaw, hindi na siya upang para sa aton nga ginatanaw nga lifetime nga madula nga itong nakabuyan hindi tayo pag-away. Madamo ginya salamat. Salamat kay Mr. Rudy Catedral bayong kami sa liwat. Madamo ginya salamat. Salamat magsitarang kita salamat sa isang aksyon radyo Bacolod. Madamo ginya salamat. Objective, balanced discussion.